Our favorite radio station. 88.7. Sa umaga pagmulat ng mata, isang tasa ng kape para guminhawa. DTX Coffee Mix ang sagot ko pare, nakapagkape ka na patok pa. Sa bawat higo, feel mo dito ka na. Cleanse ang katawan habang nalalasahan mo siya. Pambatising lang, di lang basta-basta. Nakapagkape ka na, ang buhay mo guminhawa. Nakapagkape ka na, nakapag-detox ka pa. Sa bawat higo, ramdam mo ang saya. DTX Coffee Mix talagang kakaiba. Pampatanggal ng pagod, pag-stress sa umaga. DTX Coffee Mix, mabibili sa mga butika. Congratulations, Rosie Takan, sang Barangay Airport Mandurriao. Tungod ikaw ang nagdaog sang bagong blender kag 700 pesos sa K5. Dako ka, ilugo mo promo. Ako nagpasalamat kay Dr. Amel Oy. Kanya nga mga pa-premio sa akon. Sa wala ka pamati, dira, magpamati na kamo sa K5 News FM. Iloilo. Gani mga ka-K5, ano pa ang ginahulat nyo? Patuduhin na ang inyong mga radyo kag magpamatik pirmi sa K5 News FM Iloilo. Kay basi kamo naman ang masunod na matakpan kag makadaog sang dalaguan nga pa-premyo sa Dako Ka Ilogo Mo promo sang 88.7 K5 News FM Iloilo. Dako ka, kay nakatuto ka, kay naka-K5 ka, ganit may daog ka. DTX Coffee Mix ka prega, detoxify sa lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix ka prega, detoxify sa lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix na detoxify, namuling mapaniwang kay lutong at kay hinday. DTX Coffee Mix lawas na pinuan, diabetes ligawan. O magkape na ta, DTX Coffee na. DTX Coffee Mix, nakatabi ka na, nakadetox ka ba? Pag may TC para aron mo aptika. Pag may TC mo, tungod ang may TC puno sa vitamina. Pag may TC mo, barato na o epektibo pa. Tungod ang may TC, alkaline vitamin C, mulawas aktif pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may TC, Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Masakit ang tiyan? Masabi na budlayan sa pag-ariya? Mags 4 Biotics ka! May fortified probiotics nga nagabulig sa pagbalik sang maayong nga digestion sa Spore Biotics. Kadalhay ang pag-ariya! K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan sa iba't ibang sulok ng bansa, Luzon, Visayas at Mindanao, and anywhere in the world via Facebook Live at live streaming. 89.3 K5 News FM, Cagayan de Oro, 103.1 K5 News FM, Tacloban, 107.1 K5 News FM, Olongapo City, 97.7 K5 News FM, Dumaguete City, 95.7 K5 News FM, San Jose Antique, 94.5 K5 News FM, Calibo, 100.9 K5 News FM, Rojas City, 89.1 K5 News FM, Pasig City, 103.9 K5 News FM, Bacolod City. Ito ang himpilan na kampiyon sa balita, kampiyon sa musika, kampiyon sa drama, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko sa Iloilo City. 88.7 K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City.
K5 News FM Iloilo 88.7. Alas 3:12 na, laugh out loud na diri sa K5 News FM. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one. Ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Mga ka-K5, alas 3 na. Tiyempo na sa pagdulak. Dulak! Ito ang bagong tunog ng 88.7. Dumadagundong. Broadcasting live from the City of Love. City of Love to the world. Giving you the best music and the hottest news. Hottest news and public service. Worldwide. Netwide. 24 oras. 24 oras. Ang radyong kampiyon sa serbisyo. Kampiyon sa serbisyo. 88.7. K5 News FM. Basta tambok, guwapa, Kawanan! Kulitan! More fun! Macho Kulit. kampiyon. Laugh out loud. Laugh out loud. Ang saya-saya, no? More tawanan. Kawanan! More kulitan. Kulitan! More fun. More fun! Kaubod si Macho Kulit sa Laugh Out Loud. Kampiyon. Gina-invite ka na magkaon, mamutos ka pa? Ang susunod na programa ay rated SPG. Sus Puryagaba. Kampiyon. Ari na ang gusto sang masa. Ang ginbago nga programa. More tawanan. More kulitan. More fun. Fun! Tara na! Dahil ito'y trending na! Mapalapsag bata, tulang putotik-balang matambok na lang! Ang saya-saya, no? Gin, pasadya, para tanan, nga! Nangogit ya! Ladies and gentlemen, please welcome Macho Kulit! Macho Kulit sa Laugh Out Loud! Laugh out loud! Todo na to! Musikahan, kulitan, lambingan! Laugh Out Loud! Laugh Out Loud! Ay, tsaka! Macho Kulit sa Laugh Out Loud! Laugh out loud! On 88.7 K5 News FM. Kampiyon. Hala ka pa mantay sang iban. Kaugalingon mo, hindi mo mabantayan. Kampiyon. .3:16 on the clock, and you're still listening to the best radio station, number 1 na kita, 88.7 K5 News FM. Mga ka-K5 naton, Friday, March 7, 2025. Dugay-dugay, April na. Domati ko do pesta na guro do fiesta na guro sa March 8 sa akon ng mga kaprintiyan sa Bita ay. Mga taga-Bita ko da nga printi, mga tala na i-PM nyo ko, di kay pang tamyawon ta ka mo da. Nagtamyawon ta da ang mga chismusa sa inyong lugar. Ay dayan nga po Western Visayas. Welcome sa itong platuto ng Laugh Out Loud rin sa 88.7 K5 News of Philippines. Sa Jahon tani nga itong programa subong Friday. Sa dyan naman ni kiti malagaw-lagaw ka naman ikong Friday. Doon nami magpaliwaliwa kung Friday. Sa mga friends natin dira sa may Lapazaro kag Molo.
May dayad nga hapon sa inyo tanan-tanan. Good afternoon man sa mga nanay kag tatay naton, especially sa nanay ko nga pinakagwapa. Sila na Ninpa. Mayang hapon sa imo na Ninpa dra sa may Alegre Otoni Iloilo. Kay Tatay Mimi. Okay, Susain. Kinday muna, lapit naman birthday sa March 10 na naman. Auntie Lini, basi may ara ka mo nga manok nga native. Tapilain nyo native, ante. Kabalo ka mo magluto, papise. Nga hapon sa inyo, muna mga printi ni tatay ko nga mga buot. Suplada ni sila sa tuod lang. Sibalante, mga suplada ni. Kung nawayon nyo eh. Si Auntie Lini ni sa una daan, yung nagdaog ni sa Best in Dumugay Festival 2025. Sa mga K5 natin, sa 180 barangay sa siyudad sang Ililo, good afternoon sa inyo tanan-tanan sa mga sika drivers natin. Fishball natin nagabaligya sa bon, good afternoon. Sa mga friends man natin nga nagabaligya man ni, kano pala ginabaligya nyo? Iban nga Manila, ginabaligya nila. Kag 42 ka mga kabanuanan diri sa siyudad kag probinsya sang Iloilo. Welcome sa atong nga programa. Good afternoon man sa taga San Jose Antique. Mayad-ayad nga hapon sa inyo dira sa 95 sa 88.7 K5 News FM Zara, 88 and 95.7 K5 News FM San Jose Antique, 95.9 K5 News FM Colasig kag 95.3 K5 News FM Bugasong. Mayad-ayad nga hapon sa inyo tanan-tanan nga naka-hook up na sa aton subong. Good afternoon. Mga mataga-antique da, may ayad nga hapon sa inyo tanan-tanan. Mga nag-enjoy gid si Matt Chocolate basta nga programa gid mo. Last night no, salamat gid sa pag-amuma ni Sir Paul sa aton sa SK na nila dira sa Mayabita. Salamat gid. Kagabi anti do na huya kayo magkaon namit niyo sudan. Gusto kita rin namon magkaon mo. Kaya ano ba kita mo katulok-tulok sa mo, kasi masalaan nyo yung mga taig-patay gutom, blaw! Hello man! Tabi mo tayo mga friends na sa mga. Good afternoon man, dira sa may kapesa. Mayang hapon sa inyo, bakal ka muda kapi dira sa Lapuso. Namit nila kapi, namit pa sa kapi sang iban. Kasidsid family, Tipanan family. Salamat gina sa inyo nga pagpamati kay Ma'am Rose. Good afternoon kay Sir Joe Marie, kay sa inyo mga kabataan. Nagsamon alaga na nga si Jacob Esmet. Si Rayon Kasidsid, good afternoon. Shoutout idol diri sa taga Umarika, si Mang Naldalin Sautong nga nag-aara subong sa uma, nagapainit no, kag nagaulo ang cabs ng Indian Mingo. Chocolate, mainit nga hapon kay Edelina Diores Garveles nga pasahero ko subong. Mayong hapon si Laura Sumagaysay. Ma'am Biggs PSA, mayan hapon sa imo si Edmar. Hello magali kay ma'am nga nadring shoutong liwat kay K5 Nods kay. Good afternoon sa inyo tanan-tanan. Ma'am Rose, kamusta ka mo da? Ti mainit subong mga K5. Kunara man lang ka mo da sa may Lapus ba lang? Grabe Bakal na ka mo da. Sa din nga area nyo maman. Hello magali sa mga Taala family sa Bita. Nagapamati sila subong sa aton. Good afternoon. Aradak ron ng Ambigla sa perform. Salamat sa Klinika GTX 500, Mighty C D3 Bio, kag GTX Beauty Soap. Mga ka-K5, diretso kita sa aton nga palamong kotanon. Kampiyon! Ang pamangkot naton subong nga hapon mga ka-K5. Balaan mo gid nga kontra sa imo. Kanon mo man gyapon. Ang mga Pinoy amo na mo, kundi ento gani ang kontra nga pagkaon. Amo man ang namit kanon. Pamangkot subong nga. Balaan nyo nga kontra sa inyo, kanon nyo man gyapon.
Kitaan lang tadi karon ha, sa gabi ha. Hindi ka maguya-uya, magkaon na. No, yagi kami kadamo ka tulok-tulok sa amon. Ay, grabe ha. Si Ta Evelyn Tahala, Borgo Street, Oton, Iloilo. Grabe ni Ta Evelyn, grabe. Grabe nga pag amuman niya kagapon sa amon. May plastic lang ko, dalong to ang manok mo. Nay, nami to ilang manok, nay mo. Grabe, gid. Nami pa ilang kakanoon, malido pa. Ba, pero ito yung granon. Good afternoon, kay Altoro nga nagapamati. Chocolate, nauya ko magpa-picture sa imo. Ay, may mga parinti kadagali sa bita nga mga tala. Parinti mo na sila. O, mga parinti ko na sila. Amo na mga parinti na mo nga wala nagaisip. Nagaisip lang sila sang utang. Sang iban nga tao, Charlotte. May ngapon sa inyo. Sige, tawag na ka mo din 0919. Di na ako number, sir. 0919. Di ko makita sa screen now. Okay, kitabon gali ara. 0919-098-6314. Magtawag sa 0969-071-9481. Tawag na ka mo 0919-098-6314 kag 0969-071-9481. Chocolate na nagapamati kami diri digya sa K5 News of M Bugasong sa bag-o nga frequency nga 97.3. 97.3 nagilisubong ang Bugasong. Abi, i-note ko diyan na isa akon nga note kay para nga hindi ako magsala na sa inyo nga frequency subong 97.3. Sige, 97.3. Ay, salamat gid Dudoy. Thank you so much sa imo, Dudoy. Nagapamati si Shane Reyna. Nagapamati man sila subong zamon, Chocolate. Chocolate kagabi dito ko sa bita na huyag ko magsapak sa imo. Abi ko dako-dako kagi nga tao kay dako-dako imo tingog. Mapa-picture kami tanin ni mama kay idol lagid ka. Noya lang siya galing magpalapit sa imo. Abaw idol pag itsura ko ganito manwet. Hindi ka maguya-uya magpalapit sa ako nun. Kaya ako itsura, ito stomach lang. Well, sa mga hapon, buksan ko linya. Hindi ka mo magkalipat na mag-inom sa GTX 500. Klinika GTX 500. GTX Coffee Mix. May kape ka na. May naka-detox ka pa yan. Grabe. Good afternoon, Chocolate. Shout out sa guards kaga Antique Medical Center. Especially kay Sir Nikwe na siya. Nokia. Grabe, Nokia. Mati sila sa mga sato na. Mayong hapon, DJ Matt. Kay Shane. Nagatutok man sa bang saton. Good afternoon sa inyo, tanan-tanan. Grabe, kid. Buksan ko rin niya, 0919-098-6314 0969-071-9481. Tawag na ka mo. Balaan nyo nga hindi pwede kanon. Balaan nyo nga tamis makakontra sa inyo. Nga ginakaon nyo pa. At tapos kung magmasakit kini mahibi-hibi. Ay, grabe, kid. Attention sa talan naton nga mga tagpalamati sa talan nga taga-Ahoy dira ka Concepcion diri sa Quinto Distrito. Ngaluyag nga mag-avail sa nga libreng konsultasyon sa inyo mga ginabatsyag nga balatian magupod sa medical mission ang Klinika The Alternative Medical Center ni Dr. Ramil Oy sa maabot nga Marso 9, Domingo nga adlaw sa Ahoy Gym. Kag Marso 10 naman sa Banwas ang Concepcion, Lunes nga adlaw sa Concepcion Auditorium sa Municipal Plaza. Kilit anay kita dito tanan-tanan mga ka-K5. My caller kinisubong sa line number 2. Hello, good afternoon. Mayong ngapon, guwapo. Sino ni? Si Biboy Bill Nagilisang Miara Group. Mayong ngapon sa imo, sir. Panyaga ka na, sir? Oo, matapos din. Tapos ka na panyaga? Anong Maaga-uga lang tanay Lolomata. Ha? Maaga-uga lang tanay kay Waita Suldo. Oo. Sino ngalan ko, be? Si Nacho Kulit. Abi ko, hindi mo ko kilala. Sige, mayugin. Pero kung nagsalatan niyang mention mo, tagaan pa ka premyo.
Galing siya. Oo, taga-anta ka na yung 100 kung matcho-chocolate naman ambal mo sa akon. Taga-anta ka sin po. Sige lang. Gwapo. Hello? Grabe na kainit subong sinyo. Grabe din kainit sa Miara Grove Haro. Oy, perti man ang init subong. Bakal ka mo aircon para hindi ka mo ma-heat stroke. Aircon ko sa bulay, guba na galing chocolate. Buksan mo na lang rep nyo, kabutangan electric fan sa sulod. Para nga lamig. Ang pamangkot naton subong iho, nga balaan mo naging nga kontra. Balaan mo naging nga kontra sa imo nga health, nga lamian ka pa yung magkaon. Balan mo, amo gina basta mga Pinoy matsukulit. Amo gina ilang ang balik. Ano? Ma'am, wait lagi doon ka program pa ko, ma'am. Good afternoon. Ano to, gwapo? Balan nila nga bawal kaunon pa nila. Gani amo giman na sila ya. Balan mo bawal, kanon man gyapon nila. Tapos kung mamasakit, mangayo-ngayo buleg. O hindi pagtagaan buleg, lain naman. Katang malain. Kuring baka. Sige, tamyaw. Natamyaw ko ang DJ ko nga gwapo, si Matsukulit. Salamat, sir. Salamat, Gid. Kau man, gwapo ka ba na? Amigo ko din sa Miara Grove. Si Boss Arnel Gabriel. Sa Miara Grove kag mga upod ko. Si Goodmark Carreño, si Dario, kag si Longski. Dodoy nga miwang pero dako-dako ang ana. Kag iyang amigo man nga si Albert, no? Kag si Edwin, si Roger. Si Roger. Yan nagkabaligya-baling mo sige. Salamat. Salamat yun. Basta nagap natin sa mga programa. Sige. Salamat, good sir. Wow, grabe next caller, tawag na ka mo. 0919-098-6314 0969-071-9481. Diwaton kong number. Pwede ka mo di kapatamyaw sa inyong mga friends 0919-098-6314 magdawag sa 0969-071-9481 tawag na ka mo din. Anong oras na pistahan sa buwas man? Tamo to ka pangagda sa akon sa bita mo. Manyanti ka ni balik ka din noy sa mo noy. Noya ako dahil magkaon nanti kapit may tulok-tulok sa kan. Si Totong siguro invitarab na kayo makaon na. Sige. Sa mga K5 natin na pero tungkol nga limitado nga aton nga pag-cater sa aton nga klinika consultant magpa-reserve sa inyong slots magkanto sa istasyon sa K5 News FM Sara nga nahamtang sa sulod sang 2nd IPMFC headquarters sa Barangay Sirodo kag magkuha sa inyo nga priority tickets o kung mag-contact sa 0994-441-7685 baton ko ha 0994-441-7685 libreng konsultasyon para sa inyo kag may dako nga diskwento para sa suplementos ang Klinika di Alternativo Medicine Monster di Dr. Emil Uy kag mag-enjoy sa mga pervives. May caller kita sa line number 2. Hello, good afternoon. Good afternoon, sir. Hello, good afternoon, ma'am. Why are you late? Eskwilahan ba? Ma'am, sino ngalan mo? Jenny. Taga diin Palangga? Dapat noon, Antique. Wow! Mga taga Antique, kamusta na sa mga Antique? Damo na tao sa bungaw? Sa San Jose na, sir, sa San Jose, damo tao. Oo. Pero dira sa inyo, wala tao? Wala, pero kainit. Pertigid man kainit subong, grabe, hindi ka mag-inom sang lamig-lamig na tubig mabudlay gid. Magani. Napanirong kami din sa puno kahoy. Gana na? Kapasilong na kami sa puno kahoy. Perti kainit, ano nga kahoy ka mo kapasilang? Nang Indian Mingo. Buka namin ka sa Indian Mingo,
Pwede na kabakal sa inyo, padala nyo lang sa series, de. Tapi na dyan, Minggo, nyo baligya? Napamulak pa lang, sir. Panulak pa lang. Awa. Namit na magkaon dyan, Minggo. May mga kamunsel, mga kamuda? Mayari man, ipamukad man. Oo, tapila pa kamunsel nyo, Dabi? Tag 25 ang putos, may ara na ibunga. Ay, kanamit. Dere sa mo, tag 100 ang putos. Ay, perte. Pamangkot nga, namian ka mo magkaon sa kontra sa inyo? Ay, kung ako, sir, hindi ko yan magkaon kaya basi madugang, nayablatian ko. Disiplinado ka dapat. O, tamyaw na plangga. Yeah, ginatamyaw ko lang dyan sa may tupad-baday namun, Badadyang family, Rehenyo family, Barona family. Ate, sige, salamat kasi mo. Okay, salamat man. Salamat gid sa K5 News FM, Kampiyon. Magabalik si Matt Chocolate, more music, more fun on your favorite radio stations, 88.7 K5 News FM. K5 News FM. pagtilaw sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbugdaw, at yung lang na panumdumon may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, ibatan ng problema, magkamon kag magluhog sa bagunga paglaon. Wala sang maya ay bisan nanuman kabudlay, wala sang maya ay bisan nanuman kadugay.
2016, sa nangyayado ako ni Dr. Miguel. Before ko na-met si Doc, almost a decade ago, dahil sa ito, ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko na-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil ko na-achieve sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagpapasay sa ako is ang trust and confidence of the CEO sa ako. Budlay, magkabila sa tao na nagsalit sa ako. Paghihinaan, magdaluya lang, pero tuloy lang. Magpapagaya sa laban. Yes, wala pa yan. Ubot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayuhan ta sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anong magkabudlay. Wala sang baya ay bisan anong magkadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan o kung mas kilala bilang Manilay Manil. Halos 4 na tuig na ako nga nagaserbisyo kag-empleyado ni Dr. Miguel. Nagsugod ako bilang isa ka-empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakong na desisyon ang pagbalhin sa digital media center. Apan, nagpasalig ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa kaadlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay sa sakripisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadalagan na ginpangaguyuan ko. Salamat gid Dr. Miguel sa paghatag sa akong sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalagan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamili kahandurawa. Kita, padayon nga magahugpong, bangod wala sa bayaay, bisan, anuman na handa magpalangga, servisyo hindi matula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Mahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-ibong sa bago nga paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pagwork sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Ramil nga magpahuway or
untat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no. And after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kan K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra ka empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Minhoy. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure, I am very blessed sa atong mahal nga makaako, and the instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Minhoy. Rako nga mga lessons nga akon na natun-an kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ginatawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Minhoy. May mga pagdilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaan, anuman kabudlay. Ugot nga magkaplanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhang kasang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, at the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team, no, sa K5 News FM Bacolod. Umpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko gid, no, ang tanan-tanan nga aton na agong nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko tina-expectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang, no. Kailan pinagidang maglakat sa abroad, why ko gina-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinalanggaon nga boss nga si Doc Ramil Uy, tanan ina na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton. Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede naton makakompetensya ara ng mga dalaguan ng mga estasyon, pero nahimo na naton hindi lang tungod sa akon patungod sa mga kopdanan ko nga nagbaka-baka kadaghatag man sang ila sini the best. Despite of all of these trials, ang akon niyang kagustuhan is mapadayon ang akon nga passion sa radyo. I have this boss nga tama ka generous, so I will work for him, I will work for the station, I will work for the network. Kabalo ako nga madamo pagid sang pwede naton maobra para sa estasyon, para sa network, and I will always be here to help my network nga mag-grow pagid kag mag-prosper pagid ang mga handom sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Itang Uy. Ako si K5 Reyes Peao Malay nga nagasiling wala sang bayaay bisan anuman kabudlay, wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. May iwag na magapuhaw sa tagsa kapag ugtaw. Atong lang nga panumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema. Magbangon kang magyubong sa bagyo nga paglaon. Doc,
Ang promise ko sa imo. Ne, gwapa ka namla sa dulong. Kampiyon! Ikaw bala, dokulo kang dingon, kag nahadlok magpaligo, kag imo nga buhok, damo na balakas pa, kag mga kuto-kuto, ari na ang solusyon. Mag-inom sang Shampoo Herbal Capsule. Shampoo Herbal Capsule. Ang Shampoo Herbal Capsule may mga ingredients. Yabok halin sa Pluto kag sa Mars. Dugo halin sa Ingron. Tino kag uya-uya sa dalan. Kag ipot sang tulabong. Ang ini nga Shampoo Herbal Capsule manami gid gamiton. Kay sigurado sa 7 ka bulan nga paggamit naton, matubuan kita katol-katol sa ulo. Magkalaunot ang aton mga buhok. Plus, nga matubuan ikaw kanser sa imo nga ulo. Kung gusto mo magkayab, i-try ang Shampoo Herbal Capsule. Now na! In love ka naman, tuta. Kampiyon! Grabe, herbal capsule. Shampoo. Just for fun lang ito mga KK5. Oras nato na alas 3:48 na. Tawag na kamo di at 0919-0986314. Magtawag sa 0969-0719481. Tawag na ka mga mag-enjoy kita sa buong hapon. May caller kita sa line number 2. Hello, good afternoon. Good afternoon. Mayang hapon. Di ka subong man nagkaturo tambor-tambor subongaw. Ari ko di subong rano, Sir Matt, sa amon nga lugar ka tiyesta diri sa Bupat, Sir Matt. Wow. Sa di nga lugar? Ari ko di sa amon nga, ari ko di sa lugar ng amon nga tiyo, Sir Matt, kaya amon de piyesta, di ba, amon. Sa di na sa nga lugar man? Diri sa may sityo Badyang, Banati, Iloilo, Barangay Merced, Banati, Iloilo. Sunodlon na, sunodlon? Sir Matt, sunodlon na rin, Sir Matt. Swabe gali. Sige. Ika ano ka na subong? Wala pa, Sir Matt, kaya luto ka na, Sir Matt. Anong pamaaw na subong? Spaghetti naman? Wala pa. Away pa man gali spaghetti. Ay, di bunggit. Wala pa. Ano pa lang, be? Laban sila, Sir Matt, may panyapo niya karong, Sir Matt. Tapos? Tapos, may shot-shot, Sir Matt, May shot-shot ng gamay. Ate mo na iyan. Nami giman ka may shot-shot gamay-gamay, no? Enjoy man ka mo, enjoy ka mo. Linong manda yung fiesta, subong? Ari ko nila, Sir Matt, pa-music yan sila sa buong, Sir Matt. Grabe. Tani, yung balon mo sila mati sila sa K5 News FM? Mo ko, Sir Matt, katumasin mo nila, Sir Matt, kaya ang ilang arat yun sa balon, Sir Matt, kaya ang counter na kwa. Amo lang na. Himayo kaya. Ate, sige, gwapo. Sir Matt. Di nga ang mga tao mahilig magkaon sang kontra sa ila. Ambo, Sir Matt, ako kabalo, Sir Matt. Ikaw yaw? Why ko kabalo? Why ka kabalo? Ano imo yung paborito? Yung nga sudaan? Ano may kontra man nga sudaan sa imo? Wala. Wala kaya kontra nga sudaan? Wala. Saan nga sudaan, pwede ko kaunon. Asa? Mayo At least hindi ka mag-ralain lang. Di ba? Gani man. Ate, sige. Alright, salamat, Gid. Gwapo. Sir Matt. Ate, sige, tamyaw. Tamyaw your friends now. Puro na rin mo, Sir Matt, ngayong hapon. Kay Sir Bon, kay Sir Loren, kay Remy, kay Rodel, kay Ryan, kay Rostom. Ako ko sinadya, katigali ang sityo, Badyang, Barangay Merced, Banati, Iloilo, ang advance na pipiesta para sa buwan, Sir Matt. Amo lang na. Kay Ma'am Kim, Ma'am Jenny, Ma'am Nicole, Ma'am Alex. Okay, Kuya Jimmy, nagtan ka Bonifacio, nga nag-support din yung programa, Sir Matt. Pero mega support. Amo na, Sir Matt, next, tulong ko, Sir Matt. Alright, extra, bilahi, dali. Hindi ka nagkislaman, may panuwa sa Maratinis, kasi pa ibigay ng Tyson. Para kampiyon yung balita, Servicio Publiko kong Talingawan, sa nilo. K5 News FM, kampiyon! Ara, gali. Tawag na. May caller pagkikita sa bong siguro. Tawag ka mo 0919 0999-551-2071 0999-098-6314 ka-K5. Tawag na ka mo. Parang swabe na. Para swabe. May caller na sa line number 2. Hello, good afternoon.
Good afternoon, mga chocolate. Mayong hapon din kimo ya subong. Si Doy managya. Si Rostom ni mga chocolate ang manate Te damo ka mo subong, di ka mo subong sa pistahan? Basta ang piyesta mga chocolate, despiras pa lang subong mga chocolate. Tapos? Si piyesta na sa amon ni Guas. Okay. Very good. Good. Mayo. Tiga no ka mo subong, be? Ha? Ano mga chocolate ulit, be? Gaano ka na subong? Wala mga chocolate nag-tulotambay, mga chocolate pamati sa nagapong ang mga sound system. Baka damo, nag-sound system subong na sa inyo? Gani. Ano pag inampakan nyo da? Wala mga chocolate Why naman? Sige. Tamyo Malakyan ako na chocolate. Happy Fiesta ganito sa amon. Barangay sa Sitio Bagyang, Manati, Iloilo. Sa talang nga nagkakawati sa E5. Sa kasama silang kami sa John Gonzales. Sinabi lang sa talang niya, mga chocolate niya nakakilala sa amon Amo lang mga chocolate Amo lang na. Kay nung Jim may gilisan taon sa organisasyon, nung paboto sa katinong basa. Ayos Te, pwede man nakakadto, makaon man kami da. O pwede mo chocolate, may salad na ka kanoon, may dinuguan na ka kanoon. Dinuguan nga kanoon, may salad nga kanoon, guwabi ba? Oo, may damo di kanoon ta, may salad yan Damo tatanan nga kalanoon Oo, basta tangan niya, may gusto mo ang dinuguan ta rin, Santa Papoto. Baw, meron ka mo da sa buong puto, Oo, Swabe, gid. Salamat gid sa imo nga pagtawag diri sa K5 News of FM. Okay? Thank you so much, Manzemo. Basta K5 News of FM. Kampiyon! Alas 3:54 na mga ka-K5. Grabe. Nag-enjoy man kita gyapon sa atong programa ba? Tawag ka mo diya 0986-314 mga ka-K5. Mayong hapon lang da sa imo matsokolita. Tamyaw ko lang nagli si Erwin kag Mafi kag Gerald na nagmamati subong sa aton. Mayong hapon matsokolita. Tamyaw ko nagli si Erwin, Mafi kag Gerald EMJ Hardware. Salamat gen. Okay, thank you so much. Please greet ang family Langote sa barangay Alohipan kag sa barangay Granada, Bacolod City, family Magable kag Cauzon. Salamat gid from Lagote sang Alohipan. Good afternoon sa inyo tanan-tanan. Grabe subong ang drama sang Reyes managtapos na. Friday na naman ni mga K5 nato sa Jahon tani. Tawag ka mo di sa aton nga call line number. May kita caller subong. Sa mga K5 nato Adios sa K5 dakop ka ilogo mo promo. Mga K5 na nato nga nagamati subong. Mga K5 sumugod subong adlaw kag kung ikaw ang nagapamati sa K5 News of Family Iloilo sa 88.7 kag wala mo ginahalin-halin ang imong radyo, basi ikaw na ang madakpan sang amon nga team mga K5. Kung madakpan ka nga nagapamati sa K5 News of Iloilo, instant magabaton ka sang isa ka coupon. Kung sa diin mahimo nga magpasakop ikaw sa ginatawag naton nga raffles ang K5 News FM. Hindi lang mga ka-K5 kung may ipakita kapag nga produkto sa Klinika di Alternativa Benasinawa sa ni Dr. Emil Oy. Kasubong sa DTX 500, D3 Bio, Mighty C, kag DTX Coffee Mix, kag madamo pa nga iban. May additional ka nga tubtob 5 ka coupon para sa more coupons, the more gidyang tsansa mo nga magdaog kung damo ka coupon. Pagagabuton sa mga live programs sa K5 News of Fam Iloilo, ang mga maswerteng tagpalamati. Bantayan ang paglawag sa imong ngalan
kag i-alerto ang imo nga cellphone kay magagtawag insigida ang K5 News FM Iloilo. 3 lang ka ring ha, 3 lang. Katawag lang ang pwede nga himuon sa K5 kung di mo masabat, liwat nga magagabot ang amon nga sasyon nga masuwerte nga tagpalamati. Magapadulong ang K5 News of Family Iloilo sa imo nga balay kag didto mo himuon ang paglogo sa kahon nga may unod nga 2 ka dice. Mga dice ay mayara sang appliances kag cash prizes kag mayara ka pa sang consolations nga DTX Coffee Mix. Wala na sang maperde. Wala perde niya, puro ni daog. Basta itutok na mo radyo sa 88.7 K5 News FM. Siling mo mapaka-washing, ikaw diri ka K5 chocolate. Hindi ko gani si chocolate, ara na naabla sa ngalan ko daw Chocolate. Nan. O may ngalan ko daw DJ Chocolate. Hello, mayong hapon. May hapon man. Oh, hindi man ta pwede mayong aga, no? Oh, sino ngalan? Jimmy ah. Taga diin si Toto? San Miguel ah. Ah, grabe ah. Di kamusta na sa mga panahon sa inyo na sa San Miguel? Mainit man? Init ka dyan. Juga, sabi ko gumguoman na. Gaano da, gagumguom? Noy? Oo ah. Gagumguom da? Ate, sige. Oh, Ario. Pinalidad mo? 47 ah. Bato, hindi ba lanon nga 47? Ganda kayang tingog mo, do mga 22 years old pala. Oo ha. May asawa ka na? Tawa na. Kailangan lang bata? Nakabilog na. Ay, sus, lawa. Isa lang mo bata. O, sige, gwapo. Anong paborito mo sudan? Isda. Ano nga ka-isda? Damo isda. May sap-sap. Ano ba yan? Bukaw-bukaw. Bukaw-bukaw. Ayos ah. Lamit naman ang bukaw-bukaw actually, no? Namit sud ano ang bukaw-bukaw? Bawon. Chocolate sa bawon. Ano pa gid? Pinamarahan yan ito na. Namit man na. Oh, namit man na. Ano pa gid? Sa bawan na. Oh, sa bawan, no. Ano pa gid? Mulara. Natin sige. Tamyaw na. Parang swabe lang wa. Friday subong ano maobra mo karon be matulutaw ti wala klase buwas. Wala ubra buwas, ti ano brown mo? Dila sa may balaya. Bulo pa. Namo na yan. Ate sige tamyaw na. Dila tamyaw na kaya San Miguel. San Miguel. Mga kaliyo pa bide kaya mga siliba pa bide. Amula na. Oo, mulara. Alright, sige, salamat, Ged. Sa K5 News FM. Kampiyon. Kampiyon. Alas 4 punto na. Nagabalos na ang Rehas, mga ka-K5. Kaya naman kita sa Domingo. Rila sa impilan kinagigiliwan. On your favorite radio stations, number 1 na kita, K5 News FM. K5.